San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada semana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong nga idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod, ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 to 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sang risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos. Sa Pilipinas, ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom, ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. Merry Christmas, mga kabombo! Ini ang Bombo Radio Bacolod para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio! Bombo! Paano ang mangin safe batok sa mga palupok? Delikado ang paggamit sang palupok. Tanan nga klase sang palupok ang ginadumilian sa mga bata. Magpalayo sa mga taho o kun lugar nga may nagapalupok. Hindi magpulot sa mga wala naglupok nga mga palupok. Ini tuman kadelikado. Magpabulong gilayon kung ikaw ang nalukpan. Mga pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 1
Nanalo Part 1B sa Bombo Radio at Star FM. Heto ang isa sa mananalo ng daily prizes. Ako si Alma de Guzman sang Sunwan, Barangay Mambulak, Silay City. Ako nagdaog sang 500 pesos cash, kag balor nga 650 nga groceries. Ako nagapasalamat gid una sa tanan sa aton mahal nga Dios nga ginbugayan sang sini nga grasya paagi sa Bombo Radio kag sa Star FM. Kag ining akon nga nadagan ang kwarta idugang ko sa kinanglanon sa amon panimalay kag subong man sa bulong sa akon nga bana na stroke na siya. Pagkatapos dugang jutay nga kapital sa akon negosyo man para makadugang-dugang. Kamo nga mga utod ko nga ara dira nagapamati kag nagalantaw sa Bombo Radio, ginaagda ko man kamo magpasakop sa sining ilang nga promo nga dako nga bulig ini para sa aton nga kinahanglanon. Kag sila nagapadayon sa gihapon basta radyo Bombo number 1. Number 1 ang Bombo Radio. Nakahibalo-bala ka mo nga halos maghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. Mataas sa gihapon ang active cases sa bugos nga pungsod kag halos 50 mil na ang mga nagtaliwan bangod sa sini nga virus. Hindi magkumpiyansa, depensahi ang kaugalingon kag ang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radyo Bombo! Ang food safety ang nagagarantiya nga ang pagkaon hindi makatugas ang anuman nga halit sa consumers o kung makakaon sini, samtang ini ang ginahanda o kung nakaon. May ara man sa ginatawag food and waterborne diseases o kung grupo sa mga balatian, tugas ang anuman nga infectious o kung non-infectious agents. Ang mga masunod ginakabig common causes ng food and waterborne diseases. Unsafe nga ginahalinan sa ginainom nga tubig, improper disposal of human waste, unhygienic practices, unsafe food handling, and preparation practices. Mga pamaagi para mangin matinlo kag safe ang aton mga pagkaon. Ipabilin nga matinlo ang palibot. Isiparar ang hilaw sa naluto ng mga pagkaon. Lutuon sang maayo ang mga pagkaon nga dapat lutuon. Taguon ang mga pagkaon sa safe nga temperature. Depende sa kinahanglan sang klase sang pagkaon. Maggamit sang safe nga tubig kag raw materials. Pangamuyo para sa 2022 elections. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. O Diyos nga amon Amay, sa amon paghandom para sa maabot nga 2022 elections, nagasalig kami sa imo saad nga ipadala mo sa amon ang mga lideres nga nagatuman sang imo mga sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu. Ginoong Jesus, hatagi sang inspirasyon ang tanan nga nagahandom nga magpungko sa pwesto, agud sila mangin leader kag alagad nga magabutang sang kaayuhan sang kadaman, ilabi na ang mga kubos, mga maluya kag mga ginapigos, labaw sang sa ila personal nga interes. Tagdumala nga alagad nga nagahandom sa matudtud nga pag-alagad kag indi nga sila ang pag-aalagaran. Tagdumala nga alagad nga may integridad kag kaluoy para sa tanan. Ubalaan nga Espiritu Santo, sanagi ang amon mga huna-huna kag kasing-kasing, agud amon makita sang maathag ang mga kinahanglanon sang amon katawhan, ang mga promesa sang mga kandidato, kag ang ila ikasarang sa pagtuman sini tanan. Nga kami magpili sang husto nga lider, nga matuod nga magadumala kag mag-alagad, lider nga nagatuman sang imo sugo kag may kinaugali nga nasanto sa imo tagi pusoon kag espiritu, lider nga magahiusa kag magagiya sa amon sa pagpatigayon sang kayuhan sang tanan kag para sa imo bug-os nga kahimayaan. Amay, Anak, kag Espiritu Santo,
Ikaw ang Diyos sang kabuhi kag paghigugma. Ang Ginoo sang tanan nga panahon, mag-upod ka unta sa amon sa siningtion nga nagahanda kami para sa palabuton nga eleksyon. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak, kag sang Espiritu Santo. Amen. Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, and a Happy New Year. Seen and heard. Now fully digitalized in Negros Occidental. This is Bombo Radio Bacolod. To All Star Nation and Kabombo, we all would like to greet you. A Merry Christmas, Merry Christmas. Bombo Radio Bacolod. Philippine Standard Time, 13 minutos na nakalipas sa takna ng alas 2 sa hapon. Maayong hapon sa aton sining mga pinalangga nga mga tagpalamati, sa aton si Masuki, sa mga nakatunin na sa aton sining nagasigabong nga frequency ang 630 kHz. 630 sa lilusoan sa inyo sinitag sa kamaradyo. Sa tanan nga malabutan sa aton si pagwaragwag, hello, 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 and good afternoon. Sa ini malabutan sa gihapon, welcome. Gina-enjoy kita pinagi sa aton sining live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Again, www.bomboradio.com. May ara makita sa local website, ang aton si local website, www.bomboradio.com/Bacolod, no? Sa aton siniiyang nga mga naga-enjoy pinaagi sa aton siniiyang live audio streaming, no? Sa aton sining local website at the same time. Sa mga nag-enjoy man dira sa aton sini nga cellphone, no? Pinaagi sa aton si Bombo mobile app. Hello and good afternoon. Sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Kag syempre pa sa mga nag-enjoy man dira sa aton siniiyang Facebook Live, good afternoon. Ara na kamo dira, no? Sa aton siniiyang Facebook Live. By the way, though, grabe subong ang pagbunok sang ulan. Ulan gid man, I just don't know, no? Dira sa Gwa kay daw nagabunok ang ulan, no? Diri sa capital. Okay. Hindi gali. Grabe lang gid ang pag full blast, no? Sa amon diri nga aircon. Doon nabatian ko. So, sa aton sining nga mga pinalangga nga tagpalamati sa aton si Masuki, medyo gainit gid man sa Gwa, no? Wow, kanami gid sang pamatyagan mo kon na katahom kag kanami sang aircon, no? Kag syempre pa sa aton sining nga mga nagalantaw man dira sa aton YouTube channel. Good afternoon agad sa mga nagalantaw dira sa YouTube channel, sa mga suki ko dira ho sa kahapon lamang program ti ara naman nada sila, no? Sa aton siniiya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki sa aton sini nga YouTube channel. Don't forget kung ara na kamo dira sa aton sini nga YouTube channel, sa aton siniiya nga mga kabombo kung ara na kamo dira, no? Aber pariser kamo para nga ma-enjoy ninyo ang amon sini nga basa man sa inyo siniiya nga mga mensahe, no? Ara na gani ho ang aton siniiya nga mga dear listeners sa aton si Masuki sa aton sini nga YouTube channel. Kag syempre pa sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki sa mga naga-pariser na diri ho sa aton sini iya nga Facebook Live may hapon lang gid, no? So sa sini nga adlaw sa December 7, no, petsa 7 na kita karon sa bulan sa Disyembre. Nagahilapit na lang ang adlaw sang Pasko, no? Bisan ano pa ang nagakatabo basta importante
no magtililipon kita ya nga bugos nga pamilya mga kabombo, no? Bisan ano pa daya, bisan kapuraot, no? Bangod kay ti wala pa gid man kita nagbalik sa aton sining old days normally, no? Just like before. Pero sige lang importante do ka naka-uluoswag kita gamay mga kabombo, no? Sa aton siniiyang sitwasyon is because nga medyo nagnubo-nubo ang gutok or naghalog-halog ang mga restrictions lately, mga kabombo, no? So, sunod pagani sa mga friends naton, sa aton siniya nga mga naga-drive sang taxi, no? Kay ga-commute lang kita mga kabombo everyday mo, no? Kung kaisa may kwarta kita, makatulo taxi kita. Ang aton siniya nga mga kauturan nga mga taxi drivers, nagapasalamat man kay daw nagdamo man kuno ang ila siniya nga pasahero, no, ti mayo pamatian o do ka positive nga pamatian, positibo nga pamatian nga amo ina kay isa sa mga apektado ang aton siniiya nga mga drivers sa bahin sang aton siniiya nga public utility jeepneys and at the same time mga public utilities bala, no, mga PUs, mga kabombo, no, kabay pa amat-amat lang gid. Mas importante kita iya nga mga pumuluyo, no? Let's do our share. Hindi magkita magpinagusto. Makalagaw-lagaw kita kung kaisa, pero kung damo na gani tawo, palayo kita kay let's still observe the minimum health protocol mga kabombo kay para man ina sa aton para nga hindi nagidya magdamo, hindi nagidya magsaka just like before ang aton siniiya nga kaso sa COVID, no? By God's God's grace, makabawi-bawi na kita mga kabombo. Well, that's life, no? That is why diri sa atong palatuntunan kahapon lamang, no? Let's talk about reality. Let's talk about life itself. Let's talk about your experiences sa kabuhi. Let's talk about even your past, no? That's the main menu diri sa atong palatuntunan ang imo sining kahapon lamang. Okay? So padala na kamo ang inyo sinihimuon kung magpadala kamo sa inyo siniiya nga mga kasaysayan, no? I-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info para nga masigurado gid nga mabaton ko ang inyo siniiya nga mga kasaysayan. Again, in small letters ang aton sini nga email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Syempre pa sa aton sini nga mga pinalangga nga matag palamati sa aton si mga suki, may ara man kita pambukas nga bahanon para gid sa inyo. Although nga daw delayed na subong ang aton sini nga panahon, no? Kay kasako gid diri sa Bombo, sako gid kita sako sa pagpanagtag sa mga papremyo, no? Sa aton sini nga baylo radyo, amakan mo kung magbaylo ka mo di sang radyo nga wala hindi pwede maliso kag nakalansang lang sa isa ka AM station, bayluhan namon diri sang radyo kaangay sini sa akon sini nga wala nga bahin, no? Nagainang-inang ho, may sticker pa sang Bombo Radio kag Star FM mga kabombo, kag pwede pa maliso yang aton siniiya nga radyo, kag of course may LED light, flashlight, AM station, AM FM, etc. etc. Normal nga klase sa radyo, no? Gainang-inang sa kabaguhon pero normal. Pwede iya maliso. Bayluhan na namon, plus satagan pa kamo namon sa advance Christmas cash gift from Bombo Radio Philippines. 3,000 pesos. Imagine, no? Wala labot sina. Everyday ka pa nagtag kita sang 500 pesos na cash kag mga grocery goods nga nasulod sa balde nga nagabalor 650 pesos. Di amakon mo na, no? Everyday cash siyahan. Sa 1-2 Panalo promo naton, part 20, sang Bombo Radio ka Star FM, araw-araw balde-baldeng papremyo na may cash pa. Ang kabugusan nga daan sang papremyo, 6 milyones ka pesos mo, no? Total prizes, 6 million pesos, mga kabombo. So, sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki,
Stay put kamo dira, mag-ulo-unwind kita. Sana siling ko na gani, bisan mahambal kita nga nagahilapit na ang Paskwa, kag daw ang iban hindi man niya mas sinadyahon, kag daw ini apektado sa mga nagakatabo sa palibot. It's because ang ginatawag nga kapigaduhon bangod sang pandemya. Pero sa tutuod lang, hindi siya manami kay daw nag-ano to siya, dali lang gid. Ibalik to kay gaburot siya sa akon. Okay. It's okay. Okay lang. Ako na lang di bahala. Sa aton sini iya mga pinalangga nga mga tagpalawati sa ako na lang bahala sa music. Sa aton sini mga pinalangga nga mga tagpalawati sa aton si Masuki, no? Sana siling ko ta ma-enjoy naton sa gihapon niya ang aton sini nga Christmas, no? Take life as it is, okay? No need to to exert effort. No need to worry. Ma-worry kita, of course, kay tao man lang kita mo, no? Pero take life as it is, no? Ang importante daya sige lang, no? Kung mag-ano ka dira kun adlaw, kung magbugtaw ka kun adlaw, ibugtaw. Unang hambalo naton, Lord, thank you that I'm still alive, no? Amula na iyang importante daya buhi pa kita, no? Kay kun hindi na ta ka bugtaw, ibot silingon tapos na. End of the story of our life here on earth. So samtang buhi pa kita, may paglaom, no? Amo na ginatawag nga take life one day at a time. Amo na iya, one day at a time. Lord, thank you for today. Today is already a big gift for each and every one of us, no? Kinahanglan pasalamat kita kay subong nga adlaw ari pa kita maka-enjoy kita with our families and friends. Si Miss Jess maka-enjoy pa sa akon sini nga dearest families, no? Pud kay nanay ko, Mildred, and of course family sa family ko sa De Jesus Camagalianes clan, no? Kag syempre pa sa akon sini nga husband, Sir Dennis Madrigal, and with my baby Budikdik, no? Maka-enjoy pa ko, and with the rest of the Madrigal family. Amo man na, no? Sa inyo siniiya nga mga pamilya, maka-enjoy pa kamo iya, no? Sa subong adlaw. So, take life as it is, one day at a time, by God's grace, ubayan kita sang Ginoo. Itugyan talang sa Ginoo nga aton sinikabuhi, adlaw-adlaw nga tanan, kay may paglaom. Samtang nga buhi pa kita, gamuklat pa kita, nagaginhawa pa kita. Ay, there's so much of life, no? That we should grateful for, no? Agod nga ma-enjoy naton ang kabuhi naton every day, no? Diri sa aton siniiya nga pagpangabuhi diri sa kalibutan. Despite of. So sa aton sini nga mga dear listeners, welcome diri sa aton palatuntunan kahapon lamang. Relax, ulo unwind kita. Kay parang makapahuway ang aton si panghuna-una, aton siniiya nga lawas sa sini nga hapon. Dira sa aton siniiya nga YouTube channel, mga kabombo, may pila kita nga mga nagmensahe na diri. Kagapasalamat kita sa mga suki sang Bombo Radyo, labi na gid this particular time sa atong palatuntunan kahapon lamang, no? Baw ara na gid sila ho ang mga nagalalantaw dira sa aton siniiya nga palatuntunan kahapon lamang via YouTube. Ara na sila ho. Ginapangunahan ginasama sa mini sang aton siniiya nga nagpadala sa mensahe ni Abigail Marinas, no? Good PMS Jazz from Makati. Si Abigail grabe giniya adlaw-adlaw nga tanan niya galantaw ginasiya sa kahapon lamang via YouTube, no? Mary Jane Ferrer, nagapasunod gina sila. Mary Jane Ferrer, good afternoon sa imo. Kag subuman sa ibang pagidiri nga nagapadala sa ila si mga mensahe, no? Gapamati gud subong si Nanay Feli. Mati lang siya kay hindi naman siya makakita. Sige. Klaro man kitaya kung pamatian kita, no? Crystal clear sa aton sini nga live audio streaming sa 630 kHz ng DYWB Bombo Radyo Bacolod. Si Clinea Akulyador ara man na, no? Ikatatlo na ni siya. Kaga isa diri ho, pwede mabalaan ko ang imo siningalan sa isa ka confectionery lang, ka hindi ko mahambal ang inyo siningalan sa inyo sininga negosyo. I'm so sorry, no? I hope you understand. Good afternoon, Miss Just. Shout out sa Sola family sang La Carlota City. Okay?
Siling na ni sang confectionery, blah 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 ho. Daw doktora ka Miss Jazz sa white coat mo ba? Kahapon lamang with Doktora Jazz. Salamat man, no? Si Mary Jane, silinga Miss Jazz, ari lang kami diri. Good afternoon lang dira sa Miraflor family, sa Purok Sabes, Cabatuan, and Ferrer family. Kag sumuman, salamat gid kuno. Siling ni Nanay Feli ho, Miss Jazz Pasqua, nimo kuno kay Nanay Feli. Siling niya, ang Pasqua mo lang kuno sa iyan na Miss Jazz, radyo. Okay, ang amon diri nga radyo ginaano na namon ginapabayluhan. Basi may ara ka mo dra no Nanay Feli, basi ang imo dra radyo nakalansang sa isa ka AM station, no? Amo lang gid na, no, ginhatag sa isa iban nga AM stations ka nakalansang sa AM stations. Di amo lang na iyang aton si pabayluhan, no? Unfortunately hindi makahatag si Miss Jazz sa libre nga radyo kay ginapabayluhan ini. No, para gini sa tanan basta may ipabaylo lang nakalansang sa isa ka AM station ang inyo siniya nga radyo. Okay? May bag-o kita, welcome. No, may ara kita sa YouTube sa bag-o nga naga-greet, no? Ang greeter naton si Candelaria Empalmado. Good PM is just watching from Villa Angeles. Villa Angeles. Bodo ka social, no? Si Candelaria Empalmado. Empalmado, letter M. Empalmado. So, pila na sila kabilog? 1, 2, 3, 4, 5. Oh, sige. Nagadamo-damo ng aton siniya nga mga naglantaw. So, try to check it out sa aton singa YouTube channel, mga kabombo. Kadto ka mo dira sa YouTube channel, isulat or i-ano nyo lang, i-key-in nyo lang ang Bombo Radio Bacolod. Pagkatapos may live na dira. Amo na, no? Don't forget to like, share, subscribe, and don't forget to click the notification bell below para nga ma-notify ka mo sa bag-o nga mga mensahe. Okay? At sige, bako damo na sila ho. Sige, amat-amaton tang inyo siniya nga mga mensahe diri sa aton sini nga YouTube channel. Dugay-dugay, hindi gid maglalain da ang mga nagalantaw sa aton sa Facebook Live nga naga-comment, no? Dugay-dugay aton ina nga pagabasahon man, no? Pagabasahon ni Miss Jazz sa inyo sinidiri mga comments. So, welcome diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. Kag ari ang aton si pambukas nga bahanon. Nulo unwind kita diri sa aton sini nga pambukas nga bahanon. Antes man kita magbasa sa inyo sini nga kasaysayan, which is our main menu diri sa aton palatuntunan kahapon lamang, no? Ang aton siniya nga pambukas nga ambahanon, mga kabombo, no? Produkto ini sang Bombo Music Festival 2020. Last year, amo ini ang grand champion. It's because nakadamo gid sa mga naga-request. Siyempre, grand champion, no? Musilingon, pinaka-the best of all sa amo to nga tuig. Sa aton si tuigan nga paindis-indis sa pag-compose sa mga beautiful original songs, no? Ang grand champion gani, of course, ginatiguluhan vows. Sa mga gusto dila magpakasal, pwede nyo gid nga mahimo ini nga wedding song. Kaya it's all about vows. Gin-compose sa mag-cousin nga sa Janiel Alvarado and Dave Alvarado, taga Zamboanga City. Ini sila nga duha, mga kabombo. So, ari gin-interpret Manila mismo, they are the composers and they are also the interpreters at the same time. Yan mga kabombo ang ambahanon, vows, aton nga lantaon sa Facebook Live, pamatian sa aton siniya nga nagisigabo nga 630 kHz sa aton sini nga website on www.bomboradio.com, local website www.bomboradio.com/bacolod, no, sa aton sini nga Bombo mobile app, sa aton sini nga Facebook Live, sa aton sa YouTube, aton ni Sayran ang grand performance night during that that particular night, no, kung sa diin nagdaog grand champion ining ambahanon nga vows. That inspired us sa vows is that yung wedding na we were giving promises and makakasama natin yung taong makakasama natin habang buhay. Kasi we hear kasi sa music natin ngayon, puro broken, and we decided na
we will make a song about weddings and The good side of love. Yes. So in that sense, we created Vows. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. Even in the darkest night, shine away, shine away. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. You were there for me every single day till our time fades away. And now we hear exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, it would stay the same until the end. I'll say, and I love you until the morning back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. You're an angel in disguise. I can say, I can say. And when I look into your eyes, you take my breath away. And I promise to this day that no one can take you away. And I'll never regret the day when I went and asked your name. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray that even though we'll be old and gray, we'd stay the same until the end. I'll say, I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. And I love you to the moon and back, and I will keep you, and you'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. I'll forever thank my God for having you.
There you have it mga kabombo, ang aton si pambukas nga bahanon produkto sang Bombo Music Festival 2020 mga kabombo. Grand Champion, katahom-tahom gid man no, vows. Ang kung gusto ninyo nga magpadalaman sang mga kaangay sina nga katahom nga mga original compositions, nahulat-hulat ng kamo kay mabalik gid na ang aton siniya nga kahapon lamang aton sini nga Bombo Music Festival. Tuiga na pa indis-indis sa pag-compose sa mga beautiful original songs. No, kung magbalik na sa normal no ang aton siniya nga pag sinalayo no parang ti amo ining amon siniya nga palagyan nga mag-ano mo pangita sang mga abilidad nga dugay lang ara lang sa baul ginatago no, God-given talent nga kanugon gid kung taguon lang. Abi ipadala ina no kung may ara na kita sang next nga Bombo Music Festival. Katahom-tahom nga daan sang musika no ang vows mga kabombo no kadamo gid sa mga naga-request no sang sining bahanon Grand Champion sang Bombo Music Festival 2020. And now we're here. Do na guot. And now we're here exchanging vows and saying words of promises. I pray. Gayo man si Bombo Kim that even though we'll be old and gray, we'll stay the same until the end. I'll say I love you to the moon and back, and I will keep you. We'll be safe forever, and I hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. Wow, katahom mga kabombo. So there you have it, no? Mga gambay nga ulo unwind diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Kakinahanglan gina naton Sheila Diego Cabalfin, good afternoon sa imo. And of course si Carl Alfred Sola Hamandre. Ako na Miss Jazz. Sige lang si Carl. Okay. So I hope you understand Carl, no? Nga hindi ko na siya malawagan. Si Carl gali. Janet Gonzalez, Miss Jazz. Good PM, 6 week na ang 1-2 Panalo 2021. 1-2 Panalo 2021, okay? Ang year today. Pero ang yasin nga tuig, year 20. Okay, Janet. Subong man si Marcho Gonzalez. Miss Jess, gina-greet ko lang si Mama Deli, Papa Tony Gonzalez, kag happy birthday sa bata ko, Jelmark Gonzalez. And of course, si Bertie Pohas Mems. Good afternoon, Miss Jess. Paliog lang ko tamyaw sa akong si Tio nga si Reynaldo Pohas sang Lakas Siliana, Negros Occidental. Always ginagapamati sa mga program. Thank you so much. Francis May Tortal. Good PM, Miss Jess. Ang akon mama kag papa, Mrs. Marla Tortal and Papa Donnie Boy Tortal watching live from Hinubaan. And Juan Pagtuo or Faith. Agapamati gid si Papa Nunoy si imo Miss Jess while working on the Kubo gihapon. God bless from Kawayan. Kag si Gigi Gonzalez. Mayng hapon Miss Jazz, liog lang ko tamyaw sa bana ko nga si Pedro Fariolin Jr. Nagasaulog siya karon si asini nga 57th birthday. Okay, Lisa Canson, good afternoon, listening while baking a cake. While baking a cake, listening to Bombo Radios kahapon lamang. God bless you. Ma'am Juvie Sarge Amodente. This coming Friday, may date kami together with Bombo Erlene Bainita sa kay Ma'am na Juvie Sarge Amodente. Lantuunta kung paano mag-Christmas ang mga taga New Zealand together with si Darwisha Lebrando dito sa New Zealand. Duhagid sila sa aton sining maiden presentation sa aton siniyang Christmas Around the World. No, magapanglugayawan kita together with our interviews live mismo dito no sa may New Zealand. Naga uswag ang aton sining
Christmas around the world together with our New Year around the world. So this coming Friday, sa Bombohane Big Time, together with Bombo Erlene Bayonita, ang anchor, no mangyan guest naton live and directly to sa mga New Zealand, aton nga pamatian kung paano mag-celebrate ang mga Kiwis, ang mga New Zealanders, dito sa New Zealand sa ilang sininga Christmas. And of course, together with Ma'am Jovi Sarge sa Modente Live, kag may ara man video si Derwisha Lebrando, ang former naton diri nga nangin reporter man sa aton siniyang The Vote, no? Sang Bombo Radyo. Sige, it's gonna be fun mga kabombo. Masugod ang aton siniyang Christmas around the world this coming December 10. It's gonna be a Friday, maiden presentations for this year, 2021. Although nga dugay-dugay na no? Kung isipon nato ng aton sirigin tour around the world sa Christmas kag New Year, nalibot na naton ang bugos na kalibutan kay many years back pa, no? Ang aton sining segment diri sa Bombo Radyo for your information, no? Para sa aton si mapinalangga nga mga tagpalamati. Okay? Sige. Okay na kita dito sa aton siniyang dito? Sige. Si Bombo Carla, ma-award kita mga kabombo sa aton siniyang winner sa aton 1-2 Panalo promo. Ara si Bombo Carla, Defensor sa Studio B. Bombo Carla, go ahead. Yes, Bombo Jazz, live kita diri subong sa Studio B, kag may isa naman kita kautod nga magapabaylo sang iya sini nga radyo Bombo Jazz nga nakalansang sa isa Bombo ka istasyon. Carla? Yes, Bombo Jazz. Baylo radyo gali ni. Yes. Okay. Baylo radyo Bombo Hindi Jazz. sa 1-2 Panalo. Yes, Kaya Bombo mo Jazz. nga aton diri mo kasi ninampaw ang mga cash siya. Yes, Okay. sakto gid na Bombo Jazz, no? So ari na no, isa naman naton ka utod no nga nagpabaylo sa iya sini nga radyo. Ang iya sini nga radyo nakalansang sa isa ka istasyon. Tibayluhan iniya naton sang wala. Nakalansang sa isa ka istasyon plus sang 3,000 pesos Bombo Jazz. So ari sa ako nitupad ang isa naton ka utod man Bombo Jazz, no? So ma'am, sino kaya aton pangalan, ma'am? Si Ferry Rose Banaag, taga Villa Angela, Alihis. Okay, si Ma'am Mary Rose Banaag, Bombo Jazz. So ma'am, ano man ang imo sini nga rason kung agim bayluhan mo ang imo sini nga radyo diri sa Bombo Radyo? Ang bayluhan ko ang akon radyo nga hatag sang action radyo para maislan sang Bombo Radyo kag mapamatian ko na ang akong paborito nga istasyon nga Bombo Radyo. Okay na, migil kay ma'am, no? So Bombo Jazz, amo na yang iya sini nga rason, no, kung nagpabaylo ini siya. So ma'am, pila na ini katuig sa imo? Manugdi siya na sa katuig sugod sang pandemic nga paghatag sa amon sang action radyo nga nakalansang sa isa lang ka istasyon. Okay, so makayo man ma'am, so din ikaw nakabalo nga baylo kami sang radyo nga amo na no, nga nakalansang sa isa ka istasyon kag bayluhan namon sang wala nakalansang. Sa amon tupad balay, bangod sa amon tupad balay, ang ginapamatian nila wala gid sang iban kundi Bombo Radyo lang gid. Pati may kay nabatian mo ma'am? Nabatian ko kay tungod hindi ako makapamati isang bombo tungod ang amon radyo nakaisa lang ka istasyon. Okay. So sa tupad balay ini siya niya Bombo Jazz nakabati nga nagabaylo kita sang radyo nga halin sa EM station Bombo Jazz nga nakalansang sa isa ka istasyon nga hindi guba Bombo Jazz, no? Kay muna sa iban Bombo Jazz nagapanulong diri kay kuno guba ang ila sini nga radyo pero wala kita yan nagabaton sang guba nga radyo Bombo Jazz. So Bombo Jazz, hindi ko na pagpadugayon pa, igahatag ko na bao naga kalas-kalas ni Bombo Jazz, no? Nga tigmo 100. So yatag ko na ni kay Ma'am Mary Rose, no? So Bombo Jazz, yatag ko na. Ma'am, una nga hatag 100 200 300 400 500 600 700 800 900 1,000 1,100 1,200 1,300 1,400 1,500 1,600 1,700 1,800 1,900 2,000 2,100 2,200 2,200 2,300 2,500 2,600 2,700, 2,800, 2,900, 3,000. Okay, so ara na sa mga kamot ni Ma'am Mary Rose ang 3,000 pesos Bombo Jazz. So ma'am,
diin mo paggagamiton ang 3,000 pesos. Gamiton ko ini sa amon sulod sang panimalay kag labi na sa akon kabataan kay kinahanglanon gid namon ini. Pag nagapasalamat ako sa Bombo Radyo tungod may bago na ko nga radyo nga pamandianan namon ang Bombo Radyo kag may 3,000 ako nga nabaton dako gid ini nga bulig sa amon. Salamat gid kag sa tanan nga staff sang Bombo Radyo. Basta radyo Bombo number 1 gid. Ate, ari na sa gisipit na ni Ma'am Mary Rose Bombo Dash ang ang radyo. So nalipay man ikaw ma'am kay tungod nga ang imo sini nga radyo wala na nakalansang sa isa ka istasyon. Ilang lipay gid. Yamakon mo na, no? Bombo Jazz? Hamakon mo na, hindi lang lipay, kundi lipay gid. Amugid na Bombo Jazz. Imagine may radyo na siya, kompleto na, no? Pwede ya pa magamit kung mag-brand out ya Bombo Jazz, kag may 3,000 pesos Bombo Jazz. So ma'am, diin subong ang inyo siniya nga palangitanan? Ang baligarakit-rakit lang kami sa akong bana, tungod ang akong bana, bag umala nag-end sa iya obra, tungod skeleta lang, nagabaligya kami kisa sa mga RTW, sa mga pagkaon, sa mga prutas, sa kung ano pa da ang pwede namon ma-sideline. Pila ka bilog kabataan, ma'am? 3. Tatlo. So, maano ni sila mga elementary, high school? Oo, grade 3, grade 1, kagang isa 2 years old. Makati, kagmay pa. No, ang kabataan, sininila ni Ma'am Mary Rose. So, nagapasalamat, gid at least Bombo Jazz, no? Sa subong nga pandemic, may mabaton sila sa gihapon. Basta naga-intra, kag naga-participar sila sa papromo sa nga Bombo Radyo. So, ma'am, pagpasalamat ibat? Salamat liwat sa Bombo Radyo, kag tanan nga staff nga naga-kompleto, kag naga-buos ng istasyon nga Bombo Radyo. Yes. So, ma'am, basta radyo? Bombo, number 1 gid. So, muna yung Bombo Jazz, no? So, Bombo Jazz, nagikan diri sa Studio B, ini si Bombo Carla May Defensor para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Carla Defensor. Congratulations sa aton siniiyang winner, mga kabombo, sang radyo. Nagpabaylo sang radyo. Kundi may 3,000 pa siya nga cash. So, kadto lang kamo diri, kung may ara kamo diri ginalansang radyo, inatag sa ibang AM station, kag isa lamang ka AM station na mabatian, no, pabaylo kamo diri kay may 3,000 pesos pa kamo igahatag sang Bombo Radyo Advance Christmas cash gift gikan diri sa Bombo Radyo Philippines. Magabuya ako na sa pila ka mga panumdo, magabalik ang atong platuntunan pagkatapos gilamang sine. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band. Kag cash, nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ako si Rowena Agravio, taga Istom 6, Mansilingan. Kagdala ko subong ang akon nga radyo nahalin sa DYHB. Agin bayluhan ko ini kay tungod sa ini nalansang lang sa isa ka istasyon. Halin ini sa RMN. Hindi ko kontento nga isa-isa lang ka istasyon ang akong pamatian besides lang ang iya nga signal sa amon nga place nga Kalaway gid nagasagrak. So amo na indo hindi gid la convenient para sa amon sa makapamati sa amon nga istasyon nga isa-isa lang dala ka istasyon. Kag subong nabayluhan ko na ini sang isa ka bag-o nga radyo nga hatag sang Bombo Radyo. Bag-o nga radyo nga wala na lansang sa isa ka istasyon. Upod sang 3,000 pesos kwarta nga ginhatag Manila. Madamo nga salamat Bombo Radyo. Number 1, ang 3,000 pesos pagagamiton ko nga dugang kapital sa akon nga sari-sari store kag ang iba ni pang grocery ko. Dako gid nga bulig para sa akon kag sa akon nga pamilya. Madamo gid nga salamat Bombo Radyo. Basta radyo, Bombo, number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge, mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtilo sa mga dishes, ang
pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayo nga ideya nga tinluan ang sponge kada tapos gamit, apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Isa ka bala sa may hinuptanan nga ido, mangin responsable nga dog owner. Bilang nagapanag-iyas ang ido, siguraduhon nga ang mga ini ang regular nga nabakunahan batok sa rabies. Ipaidalom ini sa mandatory registration. Siguraduhon nga hindi ini manginlayaw o kon magsigilagaw o kon libot sa mga kalye o kon sa anuman nga mga public places. Imo man responsibilidad nga mapag-groom ang mga ini, matagaan sa bastante nga pagkaon kag shelter. Responsibilidad mo bilang pet owner nga gastuhan ang anuman nga gastuhon medikal sa tion nga makakagat ang imo ido. Rabies is preventable. Mangin responsable nga dog o kon pet owner. Kinahanglan mo bala nga mag-recharge? Hindi mo na kinahanglan nga magsalig pa sa caffeine. Bangod ang pag-power nap ang makapaboost sang memorya, cognitive skills, creativity, kag energy level. Ang power nap o kon cat nap ang pagtulog sang malipot nga oras kag may tinutuyo nga i-revitalize ang isa ka persona. Masami ini nga nagadugay sang 15 tubtob 20 ka minutos ginahimo kun udto o kun hapon. Santo sa pagtuon, mas mangin alerto ang isa ka persona kung maka-power nap ini. Nagapabuhin man ini sang stress kag nagapa-improve sang cognitive functioning. Isa ini kapamaagi agud nga ma-refresh ang utok sang tawo kung ginakapoy. Magluwas diri, nagapanubo man ini sa risgo sang heart disease. Mga kabombo, subong nga holiday season, madamo gid ang pagkaon apang ano bala ang dapat himuon kung may matabo sang suspected foodborne illnesses. Kung may matabo nga suspected foodborne illnesses, dapat i-preserve ang mga ebidensya. Kung may bahin sang suspected food nga nabilin, taguon ini. Putson sang maayo kag ibutang sa freezer. Magpabulong sa gilayon. Kung ang sintomas nagapadayon o kung nagalala, gilayon nga magkadto sa doktor agud magpakonsulta. Hindi man magkalipat nga i-report ang insidente sa local health department. Ginhangkat man sang mga problema dala sang pandemya kag iban pa. Kita padayon nga magatindog, magabato sa anuman nga unos sa Pilipinas ukon sa dinman nga bahin sang kalibutan. Sa ulugon nga puno sang kalipay kag paglaom ang subong nga Paskwa. Kaupod ang Bombo Radio Philippines. O Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Philippine Standard Time, 54 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang with me here. Miss Jazz, by the way, good afternoon lang dirao sa kay Sheila Diego Cabalfin. No, nagalululantaw sa aton siniyang palatuntunan kahapon lamang. No, ara na sila ho pariser subong man si Gigi Gonzalez, no? Gigi Gonzalez kag subong man si Ma'am si Bertie Pohas Mems kag Marichu Gonzalez. Siyempre pa sa aton siniyang YouTube channel, good afternoon. Ara naman sila ho, nag-pariser naman. By the way mga kabombo, antes man sa aton siniyang pagbasa sa inyo sininga mga kasaysayan, ang aton sininga kasaysayan mga kabombo
true to life story gid ini, no? Kasaysayan ni Loida, 28 years old siyang kabangkalan, nga ginpadala diri. Pero according sa kay Loida, hindi niya iniya kasaysayan, no? Kundi a true to life story ini sa iya sini nga best friend, neighbor, classmate since elementary. Dugay-dugay aton ina pagabasan. Pero antes pa man, no, quick lang gid, yaring aton sini pag balik liwat sa aton sini nga kahapon lamang today in history, pila ka pinanid sa maragtas sa aton sini nga kalibutan mga kabombo. This time kadto kita sa aton sini nga world history. Subong nga adlaw nakadumdum kamo daw na lipat-lipatan na ni Bombo Kim, no? May ara kita dira sang aton siniiya nga mga memorabilias, no? Mga pictures pictures and memories, photographs and memories ipakita na. Sino nakadumdum sa pag-atake sang mga Hapon sa tropa sa mga Amerikano? Ado kaangay bala nga nagakatulog nga higante gin sibaw-sibaw sang mga Hapones kag didto nag-entra sa amo nga panahon ang United States of America neutral to the time sa Second World War nga natabo mga kabombo, no? Onset to sang Second World War. Sila a neutral country sila didto, wala sila sa mga ginaapinan, pero bangon sa natabo nga ni, no? Diri kag nagsulod nagpakigbahin ang tropa sa mga Amerikano sa World War II bangod sining natabo 80 years ago. Kung birthday mo subong ika-80 ka, panuwag sa imo octogenarian, no? Octogenarian. Kung birthday mo. Pero kung anniversary, 80th anniversary, oak panuwag gali ni oak anniversary. So sa kaangay nga petsa, subong adlaw mga kabombo, sadtong 1941. Mga 80 katuig na nakaligad sa world history. Sang natabo ang Pearl Harbor attack. Dumduman nyo ang Pearl Harbor attack. Makita naton sa Facebook Live ang pila ka mga memorabilias. Ini ang sorpresa nga pag-atake o kon military strike sang Imperial Japanese Navy. Batok sa naval base sang Estados Unidos ngayara dito sa Pearl Harbor sa Honolulu, Hawaii, no, dito sa territory of Hawaii. Ang pag-atake ginkakibot gid sa mga soldadong Amerikanhon kay wala nagakatulog sila mga around mga lapito alas 8 bag-o pa lang sila kabugtaw, no, wala pa sila na maraspasan sa ilang pagtulog, gulpi lang, no, wala sila nakapreparar mga kabombo. Surprise attack ini, surprise military strike sang Imperial Japanese Navy batok sa naval base sang Estados Unidos dito sa may Pearl Harbor sa Honolulu, Hawaii, no? Ang pag-atake ging kakibot gid sa mga soldadong Amerikanhon kun nasa diin masobra sa 2,000 ang mga nagkalamatay. Imagine, pagod kay ti nakibot sila wala sa kapreparar, mga more than 2,000 ang mga nagkalamatay, mga kabombo. Sa ila nga puwersa sa parte sang US troops, ang iningay tabo gintawag sa nagpungko sadto nga presidente. Rason man nga gintawag ni sa nagapungko sadto ni Franklin Delano Roosevelt bilang a date which will live in infamy. No? Ang ini nga pag-atake nangindalan sadto sa nasilingkuna agud nga magsulod ang Estados Unidos sa World War II nga kuntani isang time to nagakulokatulog do kaangay sa gante nga ara lang dira, no, nagapulo pa Hawaii, nagalantaw lang sa mga nagailinaway dito sa sa natabo sadto nga World War II, ikaduhang inaway pangkalibutanon kay ti sila neutral sila nga country, pero bangon sa sini nga itabo, no, nagbalos giniya ang American troops kay ti pang traidor nga klase mo sa pagpangatake. Gin surprise sila sang Imperial Japanese Navy, mga kabombo. So that was 80 years ago. Imagine, no, ang Pearl Harbor attack. More than 2,000 American soldiers ang mga nagkalamatay sa Pearl Harbor attacks 80 years ago, no, dito sa may Honolulu, Hawaii.
Mga kabombo, ari naman ang aton siniiya nga pagbasa sang sulat. Sa nasiling ko na ang aton sini nga sulat, true to life story, no, sang letter sender naton nga si Loida, 28 years old sang Kabangkalan. Although nga hindi ni iya sulat, no. Ang sulat ni Loida naging padala diri, iya ginsuguran pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Maayong hapon sa imo, Miss Jazz, sa mga tagpalamati, sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lang ako sa kay Loida, 28 anyos sang Kabangkalan. Miss Jazz, ang akon is-share nga kasaysayan, hindi akon, kundi iya sa akon nga distant relative, nga suod ko gid nga abyan. Neighbor ko pa ini, Miss Jazz, diri sa amon sa may Kabangkalan, kag classmate kami, since elementary. Abi mo, Miss Jazz, ang akong siniiya nga BFF, hindi ko lang paghingadlan na. Humilin sang una, medyo ginatago-tago ko lang ni, pero wala naman ni subong. Nagabatsyag ako iya sang gamay nga kahisa sa iya. Kaya wala labot nga gwapa siya, maalam pa siya, Miss Jazz, kung lang tawon, ara ba lang, kung lang tawon kay iway ang tanan-tanan, ara na sa iya ang tanan-tanan. Ako naman niya, Miss Jazz, simple lamang ako nga babayi. Sa subong, kapasalamat ako kay may trabaho naman ako, kag may bana na ako ya, Miss Jazz. Kag may isa kami ka bata. Kung ikumparar sa kabuhi, isang akong si best friend, medyo kulang gid kami pero ang kapasalamat lang ako, Miss Jazz, kay palangga ako sang bana ko, kag ang akong siniiya nga bata, amo karon ang amon siniiya nga source of inspiration. So, bod silingon niya, kontento ako sa dalagan sang amon siniya pagpangabuhi, bisan kulang-kulang, pero okay lang. Ang akong siniiya nga classmate, neighbor, best friend, distant relative, Miss Jessa na siling ko na do, ara na sayang tanan-tanan. In fact, sa pagkabalo ko ni sa iya, kay nagkadtog ni siya sa balay, ti masako naman kami sa isa ka isa mo. Pero sang sanuto, sang mga few months ago, nagkadto ni siya sa balay, kag excited sa paghambal sa ako. Ito best friend ko. Nag-istorya sa akon nga ang iya sini nga boyfriend sa iban nga pungsod, naga-process ang iya sini iya nga bali i-claim siya, buligan siya nga magkadto didto, kay dito na lang sila iya pangita sang trabaho, kay promisa sa iya sini nga boyfriend nga dito na nga nagatrabaho sa iba na pungsod, nag-promise nga buligan siya nga magtrabaho dito, kag dito na sila magapakasal, dito na sila abiya magsugod sa ila sing pamilya. So pagsugid na sa akon sa best friend, I was so happy, no. Siyempre sa una sang gagmay pa kami mga issue, hisa-isa ako gamay, pero sa subong wala na MS Jazz, kay bisan simple lang akon nga pagpangabuhi, okay man lang ang dalagan sa akon sini pagpangabuhi. Pero amo ni ang problema karon sang girlfriend sang akon sini iya nga abyan nga babayi nga ni Miss Jazz. Di mga mga talipos-puson sang tuig 2019, Miss Jazz, nakahambal ni siya sa akon nga basi malakat na siya. Kag dito na sila, no, plano nila nga magpakasal dito sa iya sini iya nga boyfriend. Pero sining karon lang, Miss Jazz, sa prangka nga sugilano, nagsulat gid ako kay do kadako gid sa iya sini nga problema nga bisan ako daw nabudlayan gid. Sa prangka nga sugilano, Miss Jazz, ang time nga naglakat ni ang boyfriend niya sa abroad, may nagapangaluyag ni sa iya nga ex-boyfriend niya. Antes pa man sang boyfriend niya dito nga nagatrabaho karon sa abroad, may nagpangaluyag nagpangaluyag liwat ang iya sini nga ex-boyfriend, Miss Jazz, sa iya. Sa nagkadto na dito sa abroad ang iya sini nga boyfriend nga latest, no, nga plano niya gid nga pakaslan. Pero ti amo niyang problema karon, Miss Jazz, kay ti siling ko gani sa iya sadto, hindi kanaya kay ti syempre although nga nagtuad na siya nga ang first love never dies, una niya gid na iya nga boyfriend, kag para sa iya ti may pitik mingaw pa para sa iya, no, may luyag pa siya nga nabilin. Pero ti siling ko anon mo na dulaon mo na kay ti may boyfriend ka na, kag bright future sang imo sini iya nga ginaatubang sa imo si boyfriend dito karon sa America with all the plans ninyo nga duha. Tiyan mo to, Miss Jazz, naghuuman siya. Pero isa sadto ka best, lately lang gid, Miss Jazz, nagkadto siya sa balay nga nagahilibion.
Ahay. Natabo sila gali sa iya sini nga ex-boyfriend nga nagpangaluyag sa iya lately kag ini siya Miss Jazz nagabusong. Naglain man ko gani daw hindi man ko katulog. Gapang nga isa sa akon bulig kung anong himuon niya. Well, Miss Jazz, may ara man ako iya sang panindugan. Pero amo ning rason ko nga ang nagsulat ako sa imo pangayuan ko sang laygay. Kabay pa Miss Jazz nga masanagan mo man ako kag kami abe kay kadalom gid sa iya sini nga problema kung anong iya sini nga himuon. Ako'y ara lang gid kuya bila iya sa best friend na mag offer sang support kung ano ang hasta diin ang mahatag ko Miss Jazz. Pero ginsulat ko ini sa imo para nga pangayuan ko man sang laygay. Kabay pa Miss Jazz sa tagan mo man ini sang panahon nga babasahan. Ang tagpadala si Loida, 28 years old sang Kabangkalan. Since we're running out of time, mga kabombo, Loida, no, I'm sure may constant communication ikaw sa imo sini nga best friend. Amo ining sitwasyon. May boyfriend siya sa abroad. May plano sila nga mag-up the night dito, magpakasal, bright future, suno pa sa imo, no? Pero ugaling ang imo sini nga best friend, tupad balay mo, classmate mo, distant relative mo pa, nga babayi, naghambal nga nangaluyag sa iya sa liwat, iya sini nga ex, first love, first boyfriend, pagkatapos may pitik mingaw pa siya. Ang imo sini nga advice nga kalimtan, wala natabo. Ay ti anon ta kay amuna, no? Ahay, natabo sila. Kag nagabusong karon ang imo siya best friend. Anong himuon? Well, Loida, hindi gina pwede matago, no? In fairness, sa iya sini nga boyfriend dito, no? Hindi pwede matago kag in fairness sa boyfriend, ahay, kaluluoy man to. Kung itaguon yun na, kag trinaidor na iya kung taguon pa na sang imo sini nga best friend nga nagabusong siya sa iban nga lalaki. Si sini nga ex-boyfriend pa. So imuon, I think diri, para nga may freedom na lang gid ang imo sa mga best friend. Although nga she should face the consequences. I'm sure medyo sakit-sakit ang konsekwensya. Pero kati anon ta amo na, sugiran niya ang boyfriend niya. Tell the truth because we know that truth will always set us free. No? Amo lang gid na kahit wala gid ta sa panahon. Agod nga hindi na siya ang iya sini nga conscience, iya sini nga pagka-guilty, no, mabuhin-buhinan gamay although nga ma-suffer ni siya kahit syempre naluyag naman ni siya sa iya sini nga boyfriend with all the plans nila gani, bright future dito sa abroad, no? Paano pa to siya karon nga mag-apas to siya kahit gabusong na siya, no? Sugiran niya ang iya sini nga boyfriend. Ang consolation niya lang diri kung like for example, mga isa sang patawad, she has to ask forgiveness kahit sa lagid niya ang ginhimo niya pagtraidor ini sa iya sini nga boyfriend nga subong, no? Kung mga isa sang patawad iniya amo ni kon patawaron siya sa iya sini nga boyfriend sa subong, kahatagan siya sa another chance. That's what you call true and genuine love. Kung batunon siya sa boyfriend niya. Pero she has to face another side of the coin, no? Ang konsekwensya nga malain, I'm sure laki to, siya pa yang gintraidoran, definitely pwede na matabo nga mangaki gina ang lalaki kag hindi na siya sa imo sini nga best friend. Duha man lang na ang matabo. Pero kung magapangibabaw ang paghigugma, so much better kag good for your girlfriend, no? Para sa akon wala na sang dapat nga taguon kay hindi na pwede matago. Tell the truth, ang imo sini best friend ang balon to iya sini nga boyfriend nga ito adjagid ang tanan-tanan. Anong natabo amo ni iya karon nga sitwasyon para nga from there, no, depende na sa boyfriend kung ano iya sini nga mangin desisyon, no. Ginplastar ko ang both sides of the coin. So kabay pa, no, mangayo lang siya sang patawad. Una sa tanan man sa Dios, ang girlfriend, ang best friend mo diri, mangayo siya sang patawad sa Dios. Kag kon mangita sang pamaagi ti mangayo pan sa patawad sa iya sini boyfriend sumo. So bahala na kung anong matabo. Ang importante masugiran, no, sang kamatuoran. Okay? Loida, salamat ginula kita sang panahon makabombo, no. Medyo gamay-gamay ang aton sining oras diri.
O sa gihapon, magpadala ka mo sa inyo si makasaysayan. No, email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Yaring aton sini kahapon lamang Bible verse from the Bible, verses from the Bible, and this is taken from the book of Psalm 119 verse 50. Dara nagasiling, my comfort in my suffering is this: your promise, O God, preserves my life. Kalipot nga dinalan sa balang kasulatan sa Diyos po, grabe ang iya siniyang mensahe sa aton, no? The focus of Psalm 119 is the wonderful Word of God. Grabe ang iniyang mga dinalan diri, no? So, ang aton diri iyang mensahe during sufferings, during mga pagtilaw sa kabuhi, no? Hindi kita dapat padulaan sa paglaom. Tulok kita sa Dios, i-embrace naton ang iya sini nga mga promisa kay bisan we are in the midst of the trials in life. Sa gihapon ang iya mga promisa among maghahatag sa aton sang kusog, sang strength, no? For God's promises preserve our life. And God's promises, amo na siya ang mga promisa sa Dios, amo na siya maghatag sa aton sang sang solusyon sa aton sa mga problema. Kag ihaw asun kita, hindi kita magpadala sa mga problema. It's because nga tiara sa aton sing heart ang mga promisa sa Dios, no? My comfort in my sufferings is this: your promise, O Lord, preserves my life. Psalm 119 verse 50. It's bye-bye time na inisagapon nyo. Alagad sa kanginan, Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo, God bless us all, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!